5. Pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, si Most Reverend Gerardo A. Almenaza, DD, Bishop of San Carlos, sa iya Christmas message. Mga pinalangga nga tagpalamati, tumalanaw sang Bombo Radio ang Star FM Bacolod, tungod kay ang Dios nagpakataho ka nagpuyo upod sa aton, kita nahimo nga panimalay sang Dios, magululutod kay Kristo. Gani ang panghangkat sa aton nga magkabuhi kita bilang matudtuod nga magululutod. Sa panahon sang pandemya, kapigaduhon, kag subong man sang mga kalamidad katulad sang bagyo, ginahangkat kita nga ipanaksi ang aton pagka magululutod. Updanay kag magunungay kita, magbuligay kita, kay isa kita ka pamilya sang Dios. Kung mga buhi kita kasubong sini nga puno sang paghigugma kag pagkabalaka sa isa kag isa, mangin matudtuod gid nga malipayon ang aton Paskwa kag mangin mabidungahon mahamungayaon ang aton bag-ong tuig. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Uy, si Huling maninang nagapakadto diri sa akong tulda. Ay, abaw malayo pa. Makilala mo gidayon si Huling. Manang iya liog, nagakutog. Ay, abaw, maayo ni. Kay hapaw lang nga pakot ang buhaton ko. Ay, madam
Madam Binig. Paayong adlaw man huling. Kilala mo ako? Kilala ko ikaw siyang nagalakat ka pa lang sa dalan. Ikaw, isa ka malinong nga klas, isang tao. Apang, may isa ka tao, nga among nagapistis ang ibo kabuhi. Baw, husto. Husto kagid, Madam Binig. Husto kagid. May isa ka tawo nga among nagapisti sa ako niya kabuhi. Man sobra pa siya sa demonyo kagyawa mo. Ang iyang ngalan, amo si Mumoy. Hinablos na siya sang damo bukol. Kag ikaw ya, kutog. Bisan may scarf ka pa sa liog, babalaan gid ya nga kutog ka. Kag may tsansa pa ina nga mag-ayo. Ha? May tsansa nga mag-ayo? Ano? Anong bulong, Madam? Magbakal ka siyang bulong sa isa ka ate. Dito bala sa may kanto sang Libertad. May ate dira nga nagabaligya sang bulong. Masiling ka lang nga mabakal ka bulong para sa liog nga kutog. Kay may baligya na da siya. Ugaling kay mahalang. Wala kaso Bisan mahal, mabakal kuya. Di, kun abo, kadto ka lang dito huling Kay basi kun mag-ayo ang imo nga kutog. Salamat gid, Madam, ha? Malipay gid ako kung mag-ayong akon kutog mo. Sa tion nga magmaayo ng liog ko, si paon ko gid ang momoy nga ina. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Hindi lang magbalibog, uray. Ako ang mapakuno-kuno nga ate, eh. Apang, sa ano ka makapakuno-kuno nga ate? Kay hindi ka man itom. Kahapos na. Maligo ako alkitran. Isa pa, uray. Madamo manggani isang ate sa ati-atihan, bisan mga puti. Ate, sige Ikaw na kun ikaw. Basta, hindi ka lang magpanugid nga ako si Madam Binig, ha? Ako iya, oray. Basta gani partner in crime mo ako, wala ko yan nagapyait. Kag para hindi ako magpyait, nga ikaw, si Madam Binig kag si Uray, isa lang, kinanglan waslikan man ako, isa pa mapakuno-kuno man ako iya nga ate. Kag tunga kita sang binaligyaan sang bulong,
para sa barikos. Ibaliga ko ini bali 1,000. Ti tag 500 kita. Ati, okay Basta ikaw, Tags. Kag, makita-anay kita karon sa katubuhan, ha? Okay. Mamati naman ko sang radyo Basi may matahom na subong nga balita. Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo. Nga may LED lights, flashlight, sticker sang bumbo radyo. Kag wala malansang sa isa lang ka istasyon. Kag sa wala pa kita makapadayon sa ato matahom nga drama, arihan ang isa ka flash report. Hari sa ato mapisan kag gwapuhon nga field reporter. Si Encantadong Bugoy. Encantadong Bugoy, Camille. Roger Base! Location in the house of Congressman. Oh, ara naman sa congressman. Base, ari ako dire. Man, nagpalo up ako sang balita nga si Congressman ko no. Nagpa-endorse sa isa ka kardinal. Ano ka nagpa-endorse sa isa ka kardinal, man? Patane si Kardinal Sin. Amo gani ina Base nga gusto ko yang ma-interview. Ari siya gliyaw. Congressman. Daw ano ka matuod nga nagpa-endorse ka kay Kardinal Sin? Matuod din Tuod ko no. Patay na si Cardinal Sin. Sa ano kaniya ma-endorse? Ang ginhimo ko, nagpakudak ako sa tupad sang iya lapida. Nagambalanay kami nga duwa. Uy, nagambalanay pa? Nagambala ko kay Cardinal Sin nga gusto ko nga i-endorse mo ako sa pagka-congressman. Kung hindi ka magsabat, buot silingon, okay na nga ako magpadalagan sa pagka-congressman. Di kay tungod nga wala magsabat si Cardinal Sin, buot silingon, naga-endorse siya sa akon nga mangin isa ka congressman. Congressman, mamangkot lang ko tani si mo ay. Ano ba na yun Nakaba-drug test ka na? Di ho Breaker! Gago! Instruction rin sa base! Balik na rin sa studio! Roger Base, Encantadong Bugoy, hapon daw! Naabot naman siya nga naga-drawing sa balita. Kap, to na nga 5,000 ko ng bakla na isang boto sa 2020 to. Sino nagsiling sinatagoy? Halos tanan dire sa barangay Munay, amo nang ginaistoryahan, Kap. Wala ko yak maluhaw. Sikap wala mo. Paabo-abo ka pa. Fake news na tagoy. Bisan hindi ka mag-ako Kabalo man ko Japon. Kabalo man na Japon ang mga tao. Basta amo na yung balita ya.
Laban na kap sa tuod. Paano ka nakasiguro sinatagoy? Di mo, dako ayhan kwarta sa COVID. Mientras hindi matapos ang eleksyon, hindi ni matapos ang COVID, manda mo kwarta. Pero kung tapos na ang eleksyon, wala na COVID. Ay nanunay nga paminsaro ng imo tagoy man. Nga ginabase mo ya sa eleksyon niya kag pandemyang tanan nga ina. Ano, hold sang politiko ang kagawhaw? Hindi sa amo na ka pa. Kabalo ka na gidriya sa aton sa Pilipinas. Kagaw man na o kung hindi, basta wala na kwarta, wala na ipik. Uti kap, tuod na. Abi sugirin na lang ko bala. Piyod ako gid ang budget mo sini ay. Abi lang ka tutagoy. Ipadakop ta karon. Wala ka na naga-social distancing, ho? Ay, bayad oh. Inday, palihog ko gani. Abe? Oh. Bayad ya, oh. Kay sino ni bayad? Kulang man eh. Senior ina. Choy! Wala na subong senyor kay pandemic. Dapat napulo ka pisos gid ang plite. Ano nga pandemic? Oho, daw sa dinas na ni kagotok ang jeep mo, pandemic ka pa? Ay pulo na ang plitis ang nagligad kay laka-laka ang pasahero. Karon kay nagbalik na sa normal ang numero sang pasahero. Pulo man Japon sukos nyo. Dapat mabalik man sa daan nga plitihay eh. Pag inugay na gani ka mo ha. Kay amo nang patakaran, Choy. Wala yan nagambal ang gobyerno nga panubor ang plite. Sakto na pliti ko. Panginyadi pagid kay ma-COVID kagad. Mati ko liwat radyo Kay makahilidlaw ang gwapuhon nga reporter. Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo. Nga may LED light, flashlight, sticker sang bumbo radyo. Kag wala malansang sa isa lang ka istasyon. Kag sa wala pa kita makapadayon sa ato mataong nga drama, ari ring isa ka flash report. Hari sa ato mapisan kag gwapuhon nga field reporter. Si Encantado Bugoy. Encantado Bugoy Kamin. Roger Base, location, Kalanaan sa HH. Uy. Sa dinin ng Kalanaan nga HH kay na Encantado Bugoy man. Kalanaan sa higad-higad base Ate, sige. Proceed, anaya. Roger Base, isa ka tag-iyas ang Kalanaan sa higad sandalan ang gindumog sang isa ka babayi. Do bago nga balita, haw? Kagindumog siya sa babayi, haw?
Kay balo ka, base. Makaon sila tani sang iya nga bana. Kahit gutom na gid sila. Pero wala silang pasulod sang amo nga kalanan. Kay wala kuno sila nakapabaksin. Ay, dali lang pala, base. Ay, interviewon kong babae nga nagdumog. Ma'am, dali lang kita. Live kita supong, ha? Ma'am, matuod ba lang gindumog mong tag-iyas ang kalanan? Oo. Hindi sa magpasulod sa amon sa iya kalanan. Kay wala kuno kami mabakunahan. Nga wala ka mo nagsaylo sa iba niya kalanan. Nasupa sang inali ang akong bana. Kay may diabetes siya. Napakitluoy ako nga taga niya kami bisan soft drinks na lang kay para nga maumpawan ang bana ko. Hindi gid siya. Kay basik ko no may COVID ang bana ko. Ano daw ang ginbuhat mo sa iya, ma'am? Ginuno ko siyang linuto niya nga laswa eh. Amo na mayo! Uy, nagkumporme man siya. Nagapasulod yan yung dalagko nga mga bull diri sa wala mabakunahan. Siya pa? Doon sa into! Breaker! Tama! Instruction Elizabeth! Balik na rin sa studio! Ti daw. Roger Bass, encantado mo ko yabo, and out! Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash Paradio! Bombo!